Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Tohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. At sa Miyerkules, Oktubre 20, 2021, kagkaroon sa tunang mga Pangulong dinalan una kita sa top story of the day. Sa Balita National, magutob na dargani sang Pharmaceutical Corporation ginsite in contempt sang Senado bangod sa pagbalibad nga magpasa sang ginapangayo nga mga dokumento sa mga nagapanguna nga balita lokal. Mayor Bigno Nadia aminado nga nahidlang na ang tanan sa Mascara Festival. Traffic enforcer nga si Jemar Valencia, champion sa dancing traffic enforcer competition sang Bacolod. Samtang deliberasyon sa opposed applicants ng mga botante sa Bacolod pati gayunon sa Biyernes. Probinsya sa Negros Occidental na napabiling nga hilway sa African swine fever. Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nagpasarig na sundo ng rule of law sa pagsilot sa mga anay leader sa pungsod. Samtang sa mga nagapanguna nga balita, National Health Secretary Francisco Duque absent sa hearing sa Senado kahapon. Senate Blue Ribbon Committee may mga rekomendasyon na batok sa mga opisyal sang Family Pharmaceutical Corporation. Malacanang nagpanindugan nga wala sang ebidensya nga overpriced ang ginbakal nga medical supplies. 29 ka mga eskwelahan sa Pilipinas nag-back out agud mangin pilot area sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Sa mga nagapanguna nga balita international, Japan nagapaninag sa paglabay sang warship sang China kag Russia sa isla nga ukon sa isla kag kadagatan. Sa balita sa negosyo, presyo sang utan sa Libertad Public Market nagmahal man kasunod sang pagmahal sang presyo sang gatong. Sa balita sa inampang opening night sang NBA, mag-feature sang 109 ka international players. Sa balita sa entertainment, Jericho Rosales kag Mrs. nga Kim Jones nagbulig sa pagpatindog sang balay para sa mga survivors sang bagyong Ulysses. Kag balita nga espesyal, newlyweds sa India nagsakay sa dako nga kaldero agud makalabot sa venue sang ila kasal bangod sa baha. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna nga saga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nagatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro the second kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Una kita sa aton nga top story of the day sa balita nasyonal. Ginsite in contempt sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon ang magutod nga opisyales sang Family Pharmaceutical Corporation nga sa Mohita kag Twinkle Dargani matapos mapaslawan sa paghatag sa nagakayo nga dokumento nga ginapangayo sang panel sa pagbalik sa panel inquiry sa pagbakal sa COVID-19 items. Ginpamangkot ni Senator Franklin Drilon si Mohita kung makahimo ini sang pertinent documents nga ginapangayo sang panel sa idalam sang sampina nga gin-issue sa ila. Sulo kay Drilon, ini ang basehan sang proseso kag ini siniluyag nga hambalon apang ini ang makabuyagyag sa madamo nga bagay angon sang gingastuhan nga wala pa nasuportahan. Ginpahayag ni Mohit ang Family Corporate Secretary kag Treasurer nga wala sila nagapabalibad nga magpasa sa mga dokumento sa bylaw gina-invoke sa kinamatarong bilang advice ang ilang legal counsel samtang si Twinkle ang presidente sang kompanya. Ginpahayag ni Drilon nga nagpamalibad si Mohit nga mag-comply sa direktiba sang Senado nga magpasa sang dokumento. Nag-move ini sa pag-cite sa mag-utod ni in contempt nga duly seconded ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang motion na ginaprobahan sang panel kung sa nagmando si Gordon
sa Senate Sergeant at Arms kay paidalo mga ini sa submission sang Senado. Nagmanduman si Dilon sa Sergeant at Arms nga pangitaon kag sugatan ng mga mag-utod kag dalon sa Senado ang mag-utod gilayon. Ginpayag ni Senate Blue Ribbon Committee Oversight Office Management Director General Rodolfo Kimbo ang Legal Counsel ni Muhit nagtambong man sa virtual meeting room. I move that the chair of the Blue Ribbon Committee direct our Sergeant at Arms to now go to where Mr. Dargani is and physically bring him to the Senate until he answers our questions. The orders have been made, and I said collect them right away and put them into. My words were put them into submission because obviously they have a different God. Just to make everything in order and consistent with the rule of law, let's put them under detention until he answers our questions. Together with Twinkle Dargani. Yes, the same order was given. Ang magkasunod na pagpahayag ng Senador Franklin Drilon kay Senador Richard Gordon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa Ilokita sa mga detalye na sa Pangulo nga balita lokal. Apisar nga wala natin gaya ng selebrasyon sa Mascara Festival sa nga tuiga bangod sa COVID-19 pandemic. Padayon nga nagala ang mga alkalde sa Bacolod City nga temporaryo lang ang krisis kay makabalikwan sa normal. Ang tanan suno kay Mayor Evilio Bingno Nadia, aminado ini nga tanan sa Bacolod ang nahidlaw sa Mascara Festival. So Luzea, hindi kompleto kung wala ini ang selebrasyon bangod dangin icon kag identity na ini sang Bacolod. So diri naging kabahin naman ini sa presentasyon sa League of Cities of the Philippines kay nagapakita kung paano magkalipay apisar sang trahedya. Ini man ang nagapakita sang resiliency sa mga Bacolodon kag hindi ni mangin posible kung wala ang mga pumuluyo. Nagalaw ini nga temporaryo lamang ang krisis kag ang importante among espiritu, motivasyon kag ang pag-apresyar sa selebrasyon. Ginkumpirmar sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw nga magapadayon ng maskara dancing traffic enforcer nga kompetisyon nga nagtakop kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ruel Colanog, ginhingadlan siniya ang top 3 nga mga nagdalaog sa traffic enforcers nga ginhiwat nga nga maskara dancing traffic enforcer 2021. Ang grand champion naman si Jemar Valencia. Nagpangaduha naman si Greg Leonaras, kag ang third place si Araceli Abad. Suno kay Kulanag nagikan sa 30 ka mga enforcers, nabuhin na ng mga ini kag nangin 17 sa semifinals kag napulo naman ang nakigbahin sa finals. Suno sa iya mahimo gid nga ang nalingaw kag ini nangin akon madamo sang nalingaw kag ini nangin highlight bangod wala sang Mascara Festival sining nga tuig tugas ang pandemic. Sunod diri samtang nagasawat ang mga ini nagapadayon man sila sa pagtrabaho bangod sa positibo nga resulta sa nasambit nga kompetisyon sa nasabitaw head. Nagapadayon ang ini nga buluhaton santo man kay Mayor Evilio Bing Lunardia. Kita na 30 ka enforcers, so nag-level up kita sa sila 17, so nag-semifinal kita ang 10 as among finalist na subong na-conclude na kung sinong ang atong gali nga si runner up ang si Araceli Abad no traffic enforcer Araceli Abad ang kadua si traffic enforcer Leonera naton ang si Jemar Valencia. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Major Ruel Colanag, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Masobra 20,000 ka mga dugang aplikante ang subject sa deliberasyon sa Election Registration Board o ERB humalin na Hulyo 1 tubtob Setyembre 30 nga period. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Katrina Trinio Canya, ang election officer sa Bacolod City sa 20,518 kon 20,518 ka mga aplikante, 99 diri ang post applicants. Ang mga position applicants ang nagikan sa Barangay Bata, Mandalagan, Tangob, Sumaga, Arihis, Singkang Airport, Barangay 28, 30 kag 32. Sunod kay Kanya sa 99 ka mga opposed, 54 diri ang gin-withdraw. Natapos na ang hearing sa oposisyon, sunod sa iya kag ginahulat na lamang ang deliberasyon sa Biyernes. Ginalauman naman sini nga mayara na sa resulta sa masunod nga simana. Sa karon yara na sa 302,000 ang registered voters sa syudad sang Bacolod.
Bacolod. Samtang nagpanugyan man si kanya sa mga nagapila agud magparehistro nga respetuhon ang mga nauna sa linya kag hindi magdinasukanay. Friday na siya. Pero natong here ang opposition sa 99 ka applicant. Sa subong niya is ang ato naman nga July 1 to September 13 application. Ang aton nga opposed applicants sa 99. Mga lain-lain na siya nga barangay. May opposition. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Ginathag ni Anay Bacolod City Mayor kag Anay Congressman Monico Puentevilla nga hindi ini magapapili sa eleksyon sa masunod nga tuig. Sunod kay Puentevilla, ginayo ini ni Senator Manny Pacquiao nga kumpadre sa masobra 20 ka tuig nga siya ang buligan sa kampanya. Gani sunod siya kung magapadalagan ini sa politika, mapihak lamang ang tiempo. Sunod diri siya ang nagsakripisyo sa iya political agenda kag magabulig na lamang sa senador sa pagpadalagan sini bilang presidente. Sunod sa anay kongresista, dako ang mabulig niya sa Bacolod kung magdaog gidman si Pacquiao bangod nga magatineri ni sa iya tupad. Sunod diri nagsakripisyo ini sa iya political agenda kag kun mangin presidente gidman ang senador, mayara na sang isa ka persona sa Manila nga magaduso sa pagbulig sa Bacolod. Problema ko lang ginalo ko sa ako na mahal nga bigo. Patay ko for more than 20 years. Kulang siya bulig, tuligan ko lang siya. Kag kung matabo lang naglagan ko, ang tiempo ko mapihak tunga sa iya, tunga sa akon. I don't think it will be productive na madlagan man siya. Ibig niya kung pwede, dan ko lang siya anay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Anay Bacolod City Mayor kag Congressman Monico Puentevilla. Ginpakigbahin sa Provincial Veterinary Office ang Negros Occidental nga nagapabilin nga African Swine Fever kon ASF-free ang probinsya. So kay Dr. Renante Decena, humalin na Enero 1 tubtub sa karon, nagdangat na sa 4 ka tonelada kag 51 kilos ana kumpiskar nga mga pork products nga nagabalor 1.2 milyones pesos. So sa iya nagapadayon ng ASF Task Force agud mapabilin nga hilway sa balatian ang probinsya. Inibangod mayras ang dako nga investor nga ginanegosyar sa karon sa kabangkalaan tuhoy sa pag-lease ang ila meat processing plant sa sulod sang napulo ka tuig. Diri ka proseso ang 50 ka mga ulo sang baboy kada adlaw kag makabulig ini sa mga backyard racers. Santo sa apprehension report sang ASF Task Force Veterinary Inspection Report kag hog shipment report umalin Oktubre 9 tubtub 15 2021 kabugusan nga 9,628 million pesos nga balor sang pork kag pork products na nakumpiskar sa point of entry sa probinsya. Sa nasabit nga period, naka-inspect ang quarantine team sang 1,648 ka mga incoming vehicles kag refrigerated container vans. Kabugusan nga 2,991 ka mga baboy ang na-ship out sa probinsya sa nagkalain-lain nga destinasyon sa Luzon kag Visayas kag 55 ka mga livestock transport carriers nga ginagamit sa nasambit ka tinutuyo ang ginpang disinfect kapag abot sa nagkalain-lain nga point of entries. Sa January 1 to today, ang mga confiscate mga 4 tons and 51 kilos worth mga 1.2 million muna ang accomplishment. And we are working na ma-clear akong kita sa USF kay may isa ka dako na investor ang gina-negotiate na mo with kabangkalan. Si Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Ginatag sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center akon ondok nga ikaduha lang nila nga demandang pagpasaka sang plete. Patag ni Diego Malakad nga bilang isa ka people's organization ang ilang prioridad nga ginaduso among pagsuspende sa implementasyon sang 12% nga value added tax kon VAT, pagpanubo sang EVAT, RVAT kag ad valorem excise tax sa idalam sang train 1 kag train 2 nga layi. Ini agad may obligasyon man ang gobyerno kag hindi pagipalukdo sa mga pasahero ang problema sa pagsaka sang presyo sang gatong pinaagi sa pagpasaka sang plete. Suno kay Malakad kung magsaka sang 3 pesos ang plite mahimo nga mabuhinan na sang iban ang ilang mga pagbiyahe o kung hindi nalanggid maglakat kung sa diin ang mga driver gihapon ang mga mangin makaluluoy sa pagbuhin sang riding public. Apang bangod sa wala sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Office sa Bacolod, ginalantaw sang opisyal nga mahimo mangin bulag kag bungol lang ang panawagan sa mga Bacolod nun. Bungod sinigid
ginpakamaayon na lang sang ondok nga magtukod sang Nationally Coordinated People's Action para sa mga nagkalain-lain nga grupo sa Pilipinas. Kalakip sa ginalantaw nila nga himuon agod mapamatian amo ang noise barrage o kon caravan kung hindi mapahanagutan sa hearing. Apisar sina una na nga nakapadala sang petisyon sa gobyerno nasyonal kaupod sang local federation agod nga magtingob ang tingog sa pagpanawagan. Ang undok yan bilang people's organization, no? Secondary ang iya demands sa PC. Ang priority niya nga gina-demand subong nga i-suspended ang full implementation sang 12% nga value added tax kag i-reduce ang IVAT, ARBAT, ad valorem tax, excise tax. Ang kaban sa pagpahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacad. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa ibang pa nga balita lokal, ginkompirmar sa punong barangay sa Barangay 40, Bacolod City, nga nakasugilano na si Engineer Alejo Herminal sang Department of Public Works and Highways kung DPWH angot sa ginireklamo nga dalan sa puro katilingban nga ginbungkalang apang ginpabayan suro kay punong barangay Elmer Villanueva matapos nga mabaton ng reklamo sang nakaligad nga daw nagpadulong maninig rayon sa opisina sa Bacolod City District Engineering Office. Ginpamangkot man sang punong barangay kung anong rason kung nga wala natapos ang proyekto. Patag sang engineer nga sa isa sa mga rason sa paguntat sang pagkayo sang dalan amo ang sige-sige nga pag-ulan sa nakaligad nga simana. Patag sini nga hindi sila makasemento sang dalan kung nagaulan bago dala katunaw ang semento. Pasalig sang engineer nga ilatapuson ang dalan subong nga simana. So kay Villanueva, ginpadulungan naman ni Engineer Herminal ang proyekto. Ginpakigbahin naman sang punong barangay nga mas ginahatagan sa prioridad sang DPWH sa mga national projects. Suno kay Villanueva, bangod sa pagdamol sang ulan sa nakaligad nga daw nasaksihan sini mismo nga ginhimo swimming pool sa mga kabataan ang ginbungkal nga dalan. Amidadong punong barangay nga delikado ang dalan kay baka sa kabudlayan sa mga pamalay sa lugar. Dugang pa sini nga nag-stagnant man o kung nagatinirman ang tubig sa ginbungkal nga dalan kung sarin ini ang mapuno sang tubig kag magatupong sa semento. Mahimo pa masalan nga kabahin pa sang dalan kag makatugas sang aksidente. Pasalig ni Villanueva nga magakuha pa ini sang konkretong impormasyon natoy sa malawig nga pag-untat sang proyekto. Pahayag sini nga kung hindi pa masuguran magabalik ini sa opisina sang DPWH sa Biyernes. Kag sa ato nakatapusan nga balita lokal, 3 na kaadlaw nga nagautaw-utaw sa subang bangkay sang isa ka senior citizen sang iniyang nasapuan kahapon sa Bago River, Barangay Lopez Haina, Banwa, sang Murcia. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Edwin Salas, duty investigator sa Murcia Municipal Police Station, ulihing nakitaan nga nagtabok sa suba si Felix Zamora, 72 anyos, may asawa man nagbaligya sang paypay kag residente sang Hacienda Lizares, Barangay San Miguel, Murcia. Suno kay Celes, humalin sa nagtabok ini sa suba, wala na ini nakitaan sang iya mga himata kag kahapon nasapuan ini sang isa ka persona nga maligo kuntani sa Bago River nga nagautaw-utaw, bloated ang lawas sa may pilas na wala nga ulo. Suno sa iya posible nga tugas ang pagbunggo sang batong pilas nga naagom sini kag wala man sang foul play. Gin-identify naman sang pamilya ang bangkay kag pagkahatagan sa nagkaigo nga paglubong. Felix Zamora, tapos wala na nila makita, tapos sige nila pang mangkot-mangkot kung sinong nakakita. Ang last na nakita, nagtabok sa suba dito sa may San Miguel. Kami nakakita nga nagtabok sa suba sa October 16, sa 17, 18, wala kita makita. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Edwin Salas, duty investigator sa Murcia Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlag ang palupok nagikan sa duha ka mga persona sa Cavite sang Huwebes. Gireon nga nagpadulong si PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eliazar sa Cavite agud personal nga check. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa Takna Galisi, Saga. Paday ka mga nagapambati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno, Cuello. Sa dugang pa nga mga balita, pagagiyahan si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso sang rule of law sa pagdeal sa mga shenanigans sa nakaligid ng mga lideres kag indi sang political vendetta kasubong man sa luyag nga himuon sang iban nga kandidato bilang presidente. Suno kay Moreno, ang makawatan ang dapat pasabton, ang mga nagkapatay ang pasabton, ang mga nagkuha sang kwarta sa panahon sang pandemya ang pasabton, apang hindi siya luyag nga mangin kaangay sa mga nagliligad ng mga lideres kay pasabton lang pagod kaaway sa politika. Si Isko Moreno Dumagoso, magapadalagan bilang presidente sa idalom sang Aksyon Demokratiko Party, ang nagpahayag nga hindi sini pagpahanugutan ang political vindictiveness nga mangin rason sa hindi pagkuha sang hustisya kung ini ang mangin presidente sa 2022. Ginpahayag ni Moreno nga ang gobyerno ang mangin healing presidency kay ginahimo niya ini sa nangin alkalde siya sang 2019 matapos nga maluto sang duha ka dalagkuan sa politika nga ginlakipan anday anay presidente Joseph Ejercito Estrada kagani Police General Alfredo Lim silo sa padiri nagumuad ang Manila sila amat-amat bangod ginpatawad niya ang tanan. Madumduman nga matapos niya mapilian bilang alkalde sa Manila, nagreconcile ni kay Lim kag Estrada. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa Takna Galisi sa aga. Sa ilo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita national. Nag-absent si Health Secretary Francisco Duque III kagiban para mga health officials kahapon
Karon sa nagapaday nga Senate Blue Ribbon Committee inquiry sa paggamit sa COVID-19 fund kag pagbakal sa pila ka mga supplies sa 2020. Sa sulat nga gin-address kay panel chairman Senator Richard Gordon, ginpag ni Doke ginmanduan sila ni Presidente Rodrigo Duterte nga nahatagan o kon nga hatagan sang ligwa ang mas importante nga COVID-19 response activities kag ginsight ang memorandum nga gin-issue ni Chief Executive sang Oktubre 4. Ini naman ay ikaduha kay ginahan nga wala makatambong sa meeting ang Health Secretary. Ginpag sa Presidente nga wala na sinigi na question ng authority kag powers ang Senado nga mag-imbestigar in aid of legislation. Apang ginako sini nga pila sa mga resource persons sila bida ang nagikan sa Executive Department ang nagatambong sa hearing sang pila ka oras apang wala ginahatagan sang tsansa nga makatag sang ina nga testimonya. Nagpanindugan si Duterte nga wala sang korupsyon sa pagbakal sang gobyerno sa COVID-19 supplies. Mayara na sa Senate Blue Ribbon Committee isang preliminary finding sa investigasyon sinisa kontrobersyal nga pagbakal sang COVID-19 items sang nag-umpisa pa lang ang pandemya. Suno kay Senator Richard Gordon sa tion sang pagbalik sang hearing ginpahayag ni Gordon nga una sini ipakita ang partial report sa mga kaupdanan sini apang ginhinambit na sini ang recommended charges nga ipasaka batok sa Family Pharmaceutical Corporation officials kagana Economic Advisor Michael Yang. Suno kay Gordon damo sang nakabutang si Michael Yang, si former DBM Procurement Service Chief Christopher Lloyd Lau, ang Family Pharmaceutical Director kagang opisyales nga kaupod sanday Michael Yang, ang Family Pharmaceutical nga si Crizel Grace Mago, Muhet Dargani, Twinkle Dargani, ang mga fraud nga gina-penetrate nanday Lloyd Lau, kag ang overall Deputy Ombudsman nga si Warren Leong. Suno pa diri ang perjury, false testimony ang ginhimo ni Michael Yang, Lincoln Ong, Grace Mago, ang falsification sa public documents sa idalom sa Article 171 sang Revised Penal Code nga ginhimo nanday Warren Leong kag pagtulod kanday Mendoza kag tangkentek nga mahambalon nga nagabot na ang produkto samtang wala sang nagabot kag wala pa nakita sa mga ini kun ano ang mga produkto. Ginhinambit man sini ang recommendation sa pagpasaka sang kaso para sa mga ginaaligar nga mga paglapas sa bayanihan to heal as 1A kag hindi pagsunod sa summons batok kayang kag pharmaceutical executives. Ginpahayag man sini nga akon family executives ginpahayag man sini nga wala pa sang final bangod lunsay lamang ang mga initial findings sini sunod pa kay Gordon ang unwarranted nga benepisyo nga pabor sa family ang maathag sa controversial procurement sang medical items. Ginalantas ang Senate Blue Ribbon Committee ang Department of Budget and Management Procurement Service sa pagbakal sang 8.6 billion pesos nga balor sang face mask, face shields kag PPEs nagikan sa Family Pharmaceutical Corporation, ang kumpanya ang mayara sang 625,000 pesos nga paid up capital. Meron na marami na po dyan na malalagay. Si Michael Yang, si Christopher Lloyd Lau, ang Family Pharmaceutical Directors and Officers na kasama sila Michael Yang, ang Family Pharmaceutical na si Crizel Grace Mago, Moy Dargani, Twinkle Dargani, yung mga fraud na piniperpetrate, yan doon sila Lloyd Lau, sila Warren Leong. Yan po ang preliminaries na nakikita natin or partial report. Yung perjury, false testimony na ginawa nila Michael Yang, Lincoln Ong, Grace Mago, yung falsification of public documents under Article 171 of the Revised Penal Code na ginawa nila Warren Leong at tinulak si George Mendoza at Marvin Tangkintik na sabihin dumating ang produkto samantalang walang dumadating. Hindi pa nila nakita kung ano yung mga produkto na yan. Disobedience to summons, ayan sila Lincoln Ong, sila Moy Dargani, Michael Yang at saka si Twinkle Dargani. Violation of bayanihan to heal as 1A. Michael Yang, Lincoln Ong, Family Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Dargani, Crizel Grace Mago. Disobedience to summons issued by Congress. Family Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Dargani, Michael Yang, Twinkle Dargani. Ulitin at tinawin po, hindi lang po yung mga yan, pati yung mga accountants. Kapag dyan ay mabibisto natin ngayon. Ulitin at tinawin po ko po ito. Ito po ay panimula pa lamang, hindi katapusan po ito. Ito po lang po ang unang yugto ng pagpapanagot ng mga taong nangahas magnakaw sa kaban ng bayan.
Ang kaban sa pagpahayag ni Senator Richard Gordon. Gin-dismiss ang Malacanang kahapon ang partial findings sa Senate Blue Ribbon Committee sa ginaligar nga conspiracy sa tunga niya na administration officials kag Family Pharmaceuticals Corporation agud nga ma-defraud ang gobyerno. Sa press briefing, nagpanindugan si Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang Blue Ribbon investigation ang politically motivated suno kay kwentong kotse Ronnie sa panahon sang politika. Wala sang kangay nga ebidensya kag wala sang conspiracy. Sa pagbalik sa hearing kahapon, ginpahayag ni panel chairman Senator Richard Gordon nga may ginarekomendar na nga kaso batok sa masud nga anay opisyal sang gobyerno, anay Department of Budget and Management Procurement Service o PSDBM Head Christopher Lau, anay Overall Deputy Ombudsman Warren Leong, anay Presidential Economic Advisor Michael Yang, ginekomendar man nga magapangatubang sang kaso mga opisyalis sang formally ang kompanya nga ginakusar matapos nga nagsiguro sang binilyon ka pesos nga palor sang government contracts nga naguntat sa overprice o kung nag-ugat sa overpriced procurement sang medical items sang 2020. Walang ganyang ebidensya. In fact, hindi nga napatunayan na may kinalaman yung relasyon ng presidente sa pagbili ng mga PPEs. Ulitin ko po unang-una, wala pong overprice sa pagbili ng mga PPE, sang-ayon po yan sa chairman ng Commission on Audit. Pangalawa, wala pong nalabag na batas dahil ang Kongreso mismo po ang nagbigay ng Bayanihan 1 at binigyan ng kapangyarihan ang presidente na bumili ng mga PPEs at iba pang kinakailangan natin sa lalong mabilis na panahon. So malinaw po yan. So kung wala pong paglabag sa batas at walang overprice, bakit magkakaroon ng grand conspiracy? Usaping kutsero po ng isang taong namumulitika. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. 29 ka mga eskwelahan ang nag-back out nagikan sa pilot face-to-face classes sa Nobyembre 15 matapos nga respected ang mga local government unit at yung mga ginikanan ang nagpamalibad nga magpartisipar. Ginpayag man ni Department of Education o DepEd Director Malcolm Garma nga 30 lamang ka mga eskwelahan sa 59 ka mga eskwelahan ang nagpartisipar sa face-to-face classes. Magluwas sa kahangawa sa mga concerned LGUs ka mga ginikanan. Ginpahayag ni Garma nga pila sa mga eskwelahan ang gin-pull out bungod sa nagasaka nga trend sa COVID-19 cases sa lugar. Gin-nominate sa DepEd Regional Offices ang kabugusan nga sa 138 ka mga eskwelahan para sa pilot run sang face-to-face nga klase. Gin-assess ang Department of Health Epidemiology Bureau ang ginatos ka mga eskwelahan kay ginaprubahan ang 59 lang ka mga eskwelahan sa pilot run bangod sa ilang nga minimal o kon manubo nga risgo nagikan sa COVID-19. Ang mga eskwelahan na nahamtang sa Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kag Sorsogon regions apang bangod sa pinakaulihing nga official information. Ginpayag ni Garma nga gin-update sila nga 70 lamang ka mga eskwelahan ang gintalana para sa face-to-face classes sa Nobyembre 15. Kag sa katapusan na nga balita national, gin-turnover sa Japanese government ang kabugusan niya 150 ka permanent houses sa mga residente sa Barangay Makilala sa Marawi City bilang kabahin sang kontribusyon sa pagbulig sa naguba nga syudad agod nga makabangon matapos nga maguba pabud sa gyera. Ang turnover na formalized pagi sa ginpanigayon nga virtual ceremony sa tilalikdan nga Biyernes sa ginpangunahan ni Ambassador Koshikawa Kazuhiko kag iban pang opisyalis sang Pilipinas kalakip ng Task Force Bangon Marawi, Chairman and Department of Human Settlements and Development Secretary Eduardo D. Del Rosario. Ang turnover ay katatlo na nga phase sa collaboration project sa tunga sa Japanese government kag UN Habitat Philippines. Sa tiladikdan nga bulan sa Pebrero, 109 ka mga balay sa Barangay Dulay West ang turnover sa una nga phase samtang 170 ka mga permanent houses sa Jerusalem Village kag Pamayandeg sa Dranao Residences kag Dansalan ang turnover sa ikaduha nga phase sa Sanghulyo. Ang proyekto ang nagugat nagikan sa 500 million pesos grants sang Japan kadungan sang suporta sang UN Habitats Program agud nga mahatagan sang balay kag palangabuyan ang mga biktima sang Marawi siege. Ang turnover ceremony kag ang proyekto ang kabahin sang commitment sang Japanese government sa Marawi rehabilitation kag suporta para sa Mindanao peace process. Apat na katuig ang nakaligad matapos ang siege sang 2017, 113 lang ka mga balay ang na-reoccupy sa syudad sang Marawi matapos kalabanan ang mga naapektuhan
maapektuhan. Masobra sa 4,000 ka mga residente ang nagatinir sa temporaryo nga mga balay. Nagpromesa ba ng mga opisyales nga kumplito ng rehabilitation sang syudad antes magpanawag sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30 tuig 2022. Bombo Radio Bacolod! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live. Kaligad sa taknang Resiz sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international kadto kita sa pungsod Japan. Hugot nga ginapanilagan sang Japan ang paglabay sa napulo ka mga warships sang China kag Russia sa kadagatan nga nagaseparar sang main island sang Hokkaido kag Japan. Ini ang una kay gayunan nga paglabay sang Chinese kag Russian naval vessels nga pareho nga maglayag sa Tsugaru Strait sunod kay Deputy Chief Cabinet Secretary Yoshihiko Isozaki nga ang kangay nga aktibidad sang China kag Russia ang dapat nga bantayan sang maayos ang Japan. Ginatag naman sa Japanese Defense Ministry nga wala sang ginlapas ang China kag Russia sa paglabay sang ilang warship sa lugar. Kag sa ato na katapusan nga balita international, kato naman kita sa Haiti. Nagpangayos ang $17 million nga ransom sa mga armado nga suspect nga nag-abduct sang 17 ka American ka Canadian missionary sa Haiti. Ginpayag ni Haitian Justice Minister Liz Kittel nga mayara sang $1 million kada ulo sang ginadak sa mga grupo ang ginatawag nga 400 mawuzugang. Madumduman niya ginpatigayan sa mga suspect ang pag-abduct sa main road sang Gantier. Ginalakipan sang 5 ka mga lalaki, 7 ka mga babae kag 5 ka mga bata nang ang pinakabata ang nagaedad sang 2 ka tuig lamang. Nagatrabaho mga ini sa Christian AIDS Ministries, isa ka non-profit missionary organization nga nakabase sa Ohio, USA. Kaupod sa mga Haitian police ang FBI para sa pagsalbar sa mga biktima. Samtang sa naman nga balita sa negosyo, aminado ang naga-wholesale sang utan sa Libertad Public Market nga nagmahal ng mga utan kadungan man sa pagsakas ang presyo sang mga gatong. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Josephine Divinagracia, ginpayag sini nga bangod sa pandemya nang mabudlay na pagtransport sa mga utan nagikan sa Cagayan de Oro, Cebu ug Metro Manila bangod ginakulang man sa supply ang syudad sang Kabangkalan sa probinsya sa Negros Occidental kag Canlaon sa probinsya sa Negros Oriental. Suno kay Divinagracia, nakadepende man sa retailer kung pila ang dugang nila sa presyo sa kada kilo sang utan bangod sa ila gamay lang ang ila ginadugang sa presyo. Ginapahayag man sini nga ang presyo sang petrolyo ang nangin factor man sa pagsakas ang presyo sa mga balaklon. Ginapahayag man sini nga haluson wala sila makabawi sa karon bangod sa kabudlayan sang sitwasyon kasunod sang pandemya kay pagsakas ang presyo sang mga balaklon. Halimbawa, kung magano sila, maghatag sila sa amon 50, hatag namon 55. Sa mga retailer naman, sila na bahala naman mag-plasing naman. Pantalo amo man na, sa amon naman nga kuan plasing kami 5, kaya amon pa na gasto mo. Bahala naman dayang retailer mag-plasing. Ang kaban sa pagpahayag ni Josephine Divinagracia, wholesaler sang utan sa Libertad Public Market.
Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 81 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 66 centavos, samtang ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 55 centavos. Samtang sa average naman nga presyo ng produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations, ang unleaded na nagabalor 60 pesos and 25 centavos tutub 63 pesos and 9 centavos, ang premium may valor 63 pesos and 25 centavos tutub 63 pesos and 99 centavos, ang diesel may valor 51 pesos and 10 centavos tutub 51 pesos and 84 centavos, samtang ang kerosene may valor nga 55 pesos and 62 centavos, 55 pesos and 62 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, 109 ka international players ang feature sa opening nights ng National Basketball Association o NBA 2021-2022 season. Subo nga aga kag sila ang nagikan sa 39 ka mga pungsod. Nagapabili ng Canada bilang most represented country sa gwa sa United States para sa 8 ka consecutive year nga may 18 ka mga players. Ginsundan sang Australia, France kag Germany nga mayara sang tagpito ka manughampang sa tagsa ka opening night roosters, samtang ang Nigeria, Serbia, Spain kag Turkey ang may tagka 5 ka players nga gin-feature sa 30 ka NBA teams. Ginpangunahan sang Toronto Raptors ang NBA nga mayara sang napulo ka mga international players nga ginsundan sang Dallas Mavericks kag Oklahoma City Thunder nga mayara sang 7 international players sa tagsa ka team. Ginpakita sa records para sa international players nga yara sa 113 kag 42 ka mga pungsod kay teritoryo nga gitalana sa umpisa sa 2016-2017 kag 2017-2018 season respectively. Suno sa NBA mayara sang duha ka hampang sa opening night schedule nga mag-umpisa sa reigning champion nga Milwaukee Bucks batok sa bisita nga Brooklyn Nets kasunod sang Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaron sa ito naman yung showbiz news. Ginbuliga ni Jericho Rosales kagasang asawa sininga si Kim Jones sa paghimusang balay. Ang mga survivors ng Typhoon Ulysses nga nagwaswas sa Metro Manila kag iban pang bahin sang Luzon sang tinanikdan nga tuiga. Sa Instagram post malipay na gin-share ni Jericho kung paano nila nahimo ang proyekto sa bulig sang ilang mga abyan. Ginsulat sang aktor sa caption ang "We're happy to share that with the help of one of the best titas of Manila, Marinez Zaldy. Our friends, too many to mention, and who donated to the cause. Ulysses Relief Fund was also able to help build 20 houses for 20 families to Project Salinong in Bagao, Cagayan. Gindugang ni Jericho nga nagapasalamat ang mga nakabaton sa ginpanghatag nga bago nga mga balay. Sang tinanikdan nga tuig si Jericho Rosales kag si Jones o Kim Jones ang nagamit sang surfboards agad nga mabuligan ang na-stranded nga mga residente sa ilang village sa Marikina sa nagwaswas ang Typhoon Ulysses. Samtang nangin maggahod naman ang showbiz matapos nga pagkaligad sang pila ka bulan nagpagwana sang iyang statement ang makontrobersyal nga aktor nga si Aljur Abrinica batok sa iya sini nga asawa kon anay asawa nga si Kylie Padilla. Kagabi naging maggahod ang mga marites matapos man nga nagpost si Aljur Abrinica nga nagapanungod sa iyang asawa kag nagakwestiyon kung sino ba lang matudtuod nga nag-cheat sa ila nga duha. Bangod sini pagkatapos ang pila ka oras naghatag man sang cryptic message ang anay asawa nga si Kylie Padilla kag karon ang ginabantayan sa showbiz. Samtang sa ito naman nga Bombo Health News, kapin 4.73 million nga COVID-19 vaccine sa nagabot sa Pilipinas gikan sa World Bank. Ang mga bakuna nagikan sa duga nga $500 million sa financing sa World Bank sa idalam sang COVID-19 Emergency Response Project sa Pilipinas. Agud mabuligan ang mga pungsod nga nagakinahanglan sang dugang nga kinahanglanon para sa ikaayong lawas. Nalipay ang World Bank sa pagbulig sa Pilipinas agud nga mga pumuluyo ang maprotektahan sa COVID-19, magbalik sa hilway nga pagpangabuhi, makabalik sa trabaho kag makarecover ang ekonomiya. Kagabi ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga himuon ang paghatag sa mga COVID-19 vaccines. Iniagod nga mapunggan ang pagpili sa mga tawo
sa mga bakuna nga luyag sa mga ini nga itublok sa ila. Sa iya nga talk to the people kagabi, ginpayag sa presidente nga dapat sa buo ng mga kahon nga ipanghatag sa tagsa kabanwa akong syudad agad nga malikawan ang pagpili sa mga tao sang brand sang bakuna. Ginpaandaman man siniya mga medical workers nga likawan ang favoritism bungod nag-aapekto ini sa ginapatigayon nga vaccination program sang gobyerno. Nagpanindugan man ang presidente nga tanan nga sahi sa mga bakuna nga epektibo bungod sa bisan ano nga brand kag hindi magpili ang mga tao. Huwag kayong mamili. Sabi ko kay Tarigal Respatesa, ibabalasin ninyo. Yung isang karton, itapon mo sa isa dito. So, ang magdating sa inyo, halo. Ang mga advice ko naman sa, kung nakikinig yung mga medical people sa gobyerno, do not do some favoritism there. Kasi masisira talaga. Ang kaban sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligad sa tak na kada sa isaga. Kagkaroon sa naman nga balitang espesyal. Kung nagahigugmaan ay ang duha ka mga persona, ulan man o kung bagyo ang hindi makapugong sa ila. Karay na lamang sa magnobiyahan sa India nga wala nagpapugong sa baha. Agud madayon ang ila kasal. Gamit ang dako nga kaldero. Nagsakay ang pagkarelasyon sa isa ka dako nga kaldero. Agud nga makalabot sa ila venue. Ini matapos ginbaha ang bahin sang Kerala kung sa din sila nagatiner sang Lunes. Nagulam sang kaldero sa local temple ang magdubiyahan kag nag-hire sa duha ka lalaki agud indi ang kung agud ini ang itulod santo sa video nga nag-viral sa social media. Sulod sa bride wala gid nagsulod sa iya panghuna-huna nga amo ini ang matabo sa ila nga kasal. Apis ra gid ba ang ila wedding venue na dayon gihapon na kasal kay nakapabutyag sila sang ila pagpalanggaaray sa isa kagamay nga seremonya. Doon sa mga health workers ang sakaron mag-asanawa santo sa mga reports bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Nagdangat na sa 27 ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi kasunod sang pagbaha kag landslide. Ubog man sa tubig baha ang pila ka mga salakyan matapos kinagulan sa Kerala sang nagligad nga 4 kaadlaw. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa tak na kada sa isaga kag zata naman lakat sang panahon. Ang northeasterly surface wind flow ang nag-apekto sa extreme northern Luzon, ang Batanes kag ang Babuyan Islands ang mag-eksperyensya sa magulugal umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sang northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob magal-umon nga kalangitan kag tumalagsahon nga pagulan dala sang northeasterly surface wind flow kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon kag ang Northern Luzon ang may makasarangan tubtob mabaskog nga paghuyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang may mahina tubtob makasarangan nga paghuyop sang hangin padulong sa nasidlangan. Ang baybayon diri ang may kasarangan tubtob mabalod. Ang antad sang temperatura sa Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius, 2% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa Dagupan, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 13 kilometros kada oras. Clear clouds. Sa Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 10% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay makabasugon nga 2 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Davao, ang antad sang temperatura nagadangat sa 23 to 31 degrees Celsius. 53% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay makabasugon nga 2 kilometers per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 53% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay makabasugon nga 5 kilometros kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak la 5:37 kay nasang kagahon kag magatunod la 5:27 karon sa Kasisidmon. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Miyerkules, Oktubre 20, 2021. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno, Cuello. Kag zata naman nga Christmas Countdown. 66 days to go before Christmas.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaagzatan nga Bombo News Analysis sigin padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod inagin basa ni Bombo Daniel Ixones may tigulo gatong nagasaka naman. Dawala untat ang pagsaka sang krudo kag gasolina. Makaluluoy naman ang aton mga driver nga nagapasada. Halos hindi na gani makabatak sang ila arkila, gindugangan pagid ang ila problema. Mintras wala kita sang kaugalingon nga ginakwaan pagsaka sang gatong hindi ginaton mapunggan. Kabay pa sa mga mailiher nga politiko amo ini ang tutukan. Agon ang pagakroy naton hindi gid matamaan. Mintras ini nga problema hindi sang gobyerno masolusyonan. Ekonomiya ang dako nga mapiktuhan. Balaklon sigurado magasaka naman. Ultimo nga ginamos ang presyo kakululbaan. Kabay pa mo na ini ang katapusan nga pagsaka. Kamay posibilidad ang biyahe magalaka-laka. Pagsaka sang gatong hindi nagid masarangan, apektado ang tanan pati aton palangabuyan. Ang ini pangunahuna pananawa nagid padala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!